Aktibo nga barangay Kagawad nakuhaan na 1.3 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Gwardya ginaligan at tiruhan ng Yakaugalingon nagtaliwa na. Sa balita balita nasyonal, Presidente Marcos plano ipahamtang ang NDRRMC sa idalom sang Office of the President. Isa kagatos ka pesos nga saka sa sweldo ginaduso sang labor groups. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balita. Good morning mga ka-action. Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, happy Wednesday. Yes, happy Wednesday. Kagaron nga adlaw is November 9. Yes. 46 days na lang before Christmas, no? Dali na gid lang kag 53 days before New Year. Ano pa na yaman? Ilo tanaw ko di ang doli ko na ano nito. Hindi amo. Hindi amo. Oh, hindi pagpasaka-saka. Kay aking dali ka man. Yes, of course. No. Kag, Sino na pala yung wala gadali, subong mo. Sa mga bagay-bagay. Namatian nga daan ng SMA mo, kanta nga daan mo. Ay, gali ka. Yeah. So, naano gid siguro. Ibigay mo na. Hindi ba? Amo na gali. Ikaw nagkakanta na. Ako si Eden. Si Action Eden, gano'n Eden, nagkakanta guro na. ay. Sorry. Siya man lang gumamo na. Sorry. Sorry, Dan. Ano sa mga sa patrol? Wala. Karon pa sa hapon. Wednesday, so bumunti hapon na siya sa Yes. patrol. So, good morning liwat mga ka-action. Sa nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag, nakibot ko ginapagsulod ko ni ko. Hara naman. Ay, wala ka kibot. Dito na lang nawala. Ang OOTD mo ko do, dako pang panyo. Agala! Dako, gid yung panyo ya. Wala, bang panyo ko siya OOTD ako. Uy, basi hindi na panyo imo ya. Basi habol na. Si habol na nagkaroon dala mo or tuwalya. Kalain. Good morning na dinara sa nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag dira man sa aton nga mga vendors, market vendors, sa mga drivers naton, good morning gid sa inyo tanan, no? Sa mga taga-barangay Takuling dira, maayong aga sa inyo. Nagliga na to ko to mo, nakatilaw, naka clean up drive, ba? Naka-clean up drive Yes, Andra sa barangay Takuling. Oo, dahil sa ilang barangay hall sa palibot kay upo na kon to mga VPA bla. Mga VPA kag mga kuan, mga clients, oo. Nag-clean up drive kagin man o nag-supervise? Pulo pa ngapi to kag lutan-aw sila kag Wow. to ko na nyo to kaysa mo na. Harap pa daw. Morning dira no kay Kapitan Lady Glass Gonzales, Yes, good ABC morning, President Kap. naton. Good morning dira sa inyo, no? Ang aton nga mga men and women. Ang mga tutos la subong Lani Action Felix dan. Toto sila. Oo. So may agaliwat no? Kag sa aton dira nga aga pa nag-upod na sa aton Ana Sinoro, Miss Jinky de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Morning dira sa imo. Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Leds Baguio Satanasio dira sa may La Trinidad Benguet. Good morning, no? Kay Dennis Richard Timoroma Press, morning dira sa imo, no? Kag si Miss Teresa Lina Kayaw, mare, morning sa imo, Yes, good morning, Miss Teresa. Do karon tos na makundi no, makadto no? Namumto ambal niya. Upod Sila ni ni Miss Virgie. Kumari ko Virgie, kag si Lalaine Grace Ibarra. So, hindi ka gidanay magpuli. Hulaton mo Wala gid sila. tong bugid sila kay may sulukto na sila sa akon mo. Ay, may sulok. Maloka naman na sa ila yang muna kami sulukton sila kag hindi ko magpuli kay basi mi dala tos lakon basi dalo mo tanan sa inyo bla. Gani man. Kay kung pariblasi mo kung wala ko ginadala mo imo ya. Wala mo na ginabalik kalain si mo. Di kay basi mo pano. Di mo na ginabalik. Di kay hiling mo hindi na lang. Ah! Ray Flores Marioga, good morning man. Standby na sa aton mga balita.
lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nakompiskar ang 1.3 bilyones pesos nga balor sang shabu sa isa ka barangay kagawad sa barangay Alihis sa siyudad ng Bacolod sa isa ka bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Sunod kay Lieutenant Joven Mogato, ang head sang BCPO CDEU, isa ka bulan ang surveillance bato kay barangay Alihis kagawad Abi Araneta. 28 anyos antes ini siya ang pedalon sa bypass operation. Duha pa ni Mugato nga wala man sang anay nga kaso si Araneta bangon debaluan nga madamo ini sa mga runners nga mo naga-distribute sa supplies sang droga. Na-identify si Araneta bangod gintudlo ini sa iban nga mga drug pushers nga nadakpan sa nagligad nga mga operasyon. Kaupod ni Araneta nga nadakpan amo naman si Freely Boy Aldas. Si Abi Aranita mo yung pinaka-subject natin ma'am kag barangay Kagawa din siya sang barangay Alihi. Amo ni ang abyan niya ni ma'am, abyan niya lang of the nine sila ng pag-transaction sa nila sa atin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Joven Mogato sa BCPO CDEU. Ginkumpirmahan ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Bacolod City Police Station 7, nga wala nalakip ang duha ka sospetsado nga sanday Abi Araneta, barangay Kagawad sang Alihis, kag abyan sini nga si Freely Boy Aldas sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit o CDEU kahapon sang kagahon sa Alihis Tacoling Road, barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Suno kay Bonilla nga ang duha ka sospetsado wala man sang biskan ano nga kaso nga na-record sa police station. Dugang pa ni Bonilla nga automatic nga naging high value individual si Araneta. Bawod isa ini ka government employee ka aktibo nga nagaserbisyo kasubong man dako ang balor sang droga nga na-recover sa iya. Nagtaliwan na ang gwardya nga aksidente na tiruhan nga kaugalingon samtang naga-duty sa HL Negrancia Pawn Shop sa Mabini Highway, Barangay Zone 6 sa siyudad sang Talisay. Pasado alas 3 ang takna sa itong Lunes ang hapon, Nobyembre 7. Ginkilala na patay sa kay Jafet Parilion, 24 anyos, soltero, kag residente sang barangay Gimbalaon sa siyudad sa Silay. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Senon Vargas, ang hepe sang Talisay Component City Police Station, pasado alas 7 sang gabi sang Nobyembre 7, sang nagtaliwan si Parilion, samtang inabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa siyudad sa Bacolod. Si Parilion nakaangkon sa pila sa ulo matapos natiruhan sa niya kaugalingon gamit ang isa ka revolver nga armas lutang. Na-recover naman sa crime scene ang isa ka slug. Suno pa kay Vargas na istorya naman sang kapulisan ang pamilya ni Parilion kagin paatag ang natabo base man sa investigasyon sang kapulisan. Sa karon ginahulat sang kapulisan ang resulta sang post-mortem examination kag pataginon man ang paraffin test. Arestado naman ang isa ka lalaki sa drug bypass operation sang Silay Component City Police Station sa Centerville Subdivision, Barangay 5, Syudad sang Silay. Pasado alas 9 kahapon sang aga o kung nagligad nga aga sang Nobyembre 7. Anadakpan ang ginkilala kay Christian Frederick Arnaez, 43 anyos, kag residente sang Employee Subdivision, Barangay Mamulak o kung Mambulak sa among syudad. Si Arnaez ang ginakabing street level individual kag kalakipman sa target list sang mga kapulisan. Nakompiskar sa bypass operation ang siyam ka sa shay sa ginasuspetsohan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 11 gramo kag nagabilis sang 74,000 pesos. Na-recover man ang 2,600 pesos na kwarta, isa ka unit sang cellphone, kahita ka isa ka belt bag. Preso karon si Arnaez sa custodial facility sang Silay Component City Police Station. Naaresto naman ang duha ka mga drug personalities matapos sa illegal nila ginkuha kag gintago ang duha nila ka mga abyan sa Punta Talaban, barangay o kon sa barangay
Barangay Talaban, Siyudad sa Himamaylan, sa atong Domingo sa kaagahon Nobyembre 6. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humocan, ang hepe sa Himamaylan PNP, personal nga nagpadangat sang reklamo ang mga biktima nga sanday Joshua Dalumpinas, 27 anyos, kag residente sang amo lugar, kag Richard Fermin, 35 anyos, ang Zone 1, Barangay Hilamunan, Siyudad sang Kabankalan. Ginpahayag sa mga biktima nga puwersa sila ang ginkuha sang 3 ka mga suspitsado sadtong Nobyembre 6 kag gidala sa isa ka lugar. Last 3 ang Lunes ang hapon, Nobyembre 7 sang nakapalagyo ang magbayaw kag gilayon nga nagpangayo sa bulig sa kapulisan. Ang lugar sa dingin tago ang mga biktima ang hungod nga wala giningadlan ni Humukan samtang ginapangita pa ang mayor nga suspect sa likod sang krimen. Dugang pa ni Humukan samtang ginapangita pa ang suspect sa dugang pa ni Humukan patigan sang follow-up operation kag natakpan sa barangay Inclaro sa Banwa sa Binalbagan sanday Jomar Halandoni, 39 anyos, ang barangay Batuan, Ciudad de la Carlota, kag Richard Salico, 40 anyos, kag residente sang barangay Montilla sa Banwa sang Moises Padilla. Suno sa hepe, droga ang nagapangunang rason sa likod sang krimen. Preso naman karon sang Halandoni kag Salico, kanatalan nakapsakan sang kaso nga illegal detention. Padayon pa ginembestigahan sang Bureau of Fire Protection Murcia ang balor sa nga kalitan sang sunog nga nagluntad sa Purok Riles, Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia, Martes ang gabi Nobyembre 8, 2022. Sunog kay Nemia Banay, 50 anyos, tag-iya sa nga balay nga nagpanugid ang iya nga mga hinablos nga nakitaan sa mga ini ang iapo nga isa ka special child nga nagasindi sang kandila. Palayag ni Banay nga kalakip sa nasunog ang motor nga Suzuki Smash sang iya bata, 20,000 pesos kag 2 ka tablet apang wala gid sa salbar nga kagamitan. Dugang panibanay nga wala pa sang kuryente ang ila nga purok sa 2 ka asyenda bangod wala pa nagpasugot ang nagapanag-iya sang duta nga patakdan. Madumduman nga hindi available ang fire trucks ang BFP Murcia rason nga gikan pa sa Mansilingan ang nagresponde kay ban pa nga fire brigade volunteer. Pilaso naman ng 2 ka mga soltero matapos ginluthang sa isa ka limnan sa Locsin Street sa Barangay 5, Ciudad sa San Carlos, kagahon Nobyembre 8. Ang mga biktima, ginkilalang sanday Arnel Andrew Cañete, 28 anyos, kag Kier Sabordo, 30 anyos, kag pareho nga residente sa Gustilo Street, Barangay 5, sa Amuman nga syudad. Sunod kay Police Master Sergeant Sunnyboy Algarme, investigador sa San Carlos Component City Police Station, nagainom ang mga biktima sa kilid sandalan sa nag-abot ang wala pa makilalaan nga suspitsado. Ginluthang sang suspect ang mga biktima, kag sila nakaangkon sa pilas sa nagkalain-lain nga bartes ng nga lawas. Suno kay Algarme, stable naman ang kondisyon sa mga biktima apang padang ginabulong sa San Carlos City Hospital. Sa karon may person of interest ng kapulisan sa amo nga krimen. Pilaso ng isa ka mangunguha matapos nga ginlabo sang iya nga kaingod sa sitio Tagnipes, Barangay Tabao, Syudad sang Sagay, pasado las 10 sang aga sang Lunes, Nobyembre 7. Ginkilalang biktima kay Jesus Calderon, legal ang edad, samtang suspect naman ang ginkilala kay Mario Mahinay, 47 anyos, kag parehas nga residente sa among nga lugar. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape Jr., hepe sang Sagay Component City Police Station, nagalakat sa dalanon ang suspect nga si Mahinay agud kon tani mag-sagob sang tubig sang ginkomprontar siya ni Calderon. Nagluntad ang pagbaisay tubtob nga nagtapong ang biktima kag suspect. Ginkuha ni Mahinay ang espading kag ginlabo si Calderon sa lawas kag sa iya nga ulo. Si Calderon ang pada niya ginabulong sa Alfredo E. Marañon District Hospital sa syudad sang Sagay. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. NDRRMC, plano ipahamtang ni Presidente Marcos sa Office of the President. Samtang isa ka pesos nga saka sa sweldo ginaduso sang labor groups. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, sa panahon karon mga ka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Okay. Siling ni Leds Baguio sa Tanasio. Morning ko kay Nanay niya Wela Baguio sa Barangay Kamalubalo sa Hinigaran. Mayang awal lawas ng permea. Kasi tatay niya Rudy dira, morning man. Si Kagawad Imbong Chokampo, ara na sila ni Kapito kuno kag sang grupo sa kapihan ni Chona. Ara na sila. Ara na sila. Sige, may na pagpangapi sa inyo. No, kadaga sila kay Chona, no? Gani. Gusto Di ko mo naman- na di mo na mangimo ng asawa. Ay, sorry Kagawad. Kapihan na iya buar. Oh, basi mababala. Alang-alang din kita mga kapi karon ko na muna yung kapihan da. Budle mo ro mga pisya sa hardware, no? Dito sa kilala mo ganun, sino to kayo may hardware Bibing ganun? Merly Rivera. Nan. Oo, mga gad ko si Bibing to nga mga Si Mambal yung asawa, no? Kapihan mo, lansang. Ano mo kaya Kalay. ara guro talapit sila siyang kapihan ni Chuna mo. Gani Sige lang kay kun makakadto to dito ta mga pi. Pakapihan ta kadto. Sige, Sa halin sa mag nga may magtuwad ka Mag- tubig. magtuwad? Magwad. Ay, ba't ko magtuwad? Inaano mo na yun. Maghuwad, magbubo sa tubig. Ano rin mo, action boy yaman. Ginabuta mo kayo, blas alang-alang. Roger Tayhupon. Ay, ano ni action art? Mga auto din eh. Gani man. Sa Sitio Buta, sa Barangay Kaliling. Good morning dira, na? Sige, ara na si mo da, wala. Wala di sa ako. Wait lang. Sino ka ito? Si Ating na. Si Roger Tayhupon. Si Ating na. Baka layo. Gali, Si Ating na. Dali lang. Kaya Go. classmate ko gali sa, sa Austin, Texas, si Susan Jaime Allen. Good morning. Ay, kumusta sa imo, saan? Kumusta ka na da sa Texas? Austin, Yes. sino mo na Austin? Austin, Texas. Sige, good morning Good dala sa morning imo. man kay Faustino Capillo Navarro Jr., Martin Aliling, Araman Action Boy si Sir Philip Alonsagay, Yes. kag si Sir Roberto Gallo, good morning. Okay. Kag kay Ma'am Alma Alvarez dra, morning man kag sa RG Boys. Mm. Kay Helen Escosareta, good morning dra sa May Murcia. Kay sino pa ni? Angel Recoperto, good morning, watching from Woodside 1, Alihis. Please greet lang sang Iloy kuno kag utod nga si Hedy Recoperto, Riza Recoperto, Stroch, apelyido ya. God bless Action Radio. Salamat. Kay Ma'am Luing, good morning. Watching from Marzon Hotel with Ma'am Alegria Magtang Portal. Ano ni principal, di ba? Principal, Luela classmate Plazuela Bermilio. Helen Antaran, Alisa Cara Angay, Doc Emily Zirudo. Oh, good morning, nandra sa inyo. Yes, morning dala sa inyo. Sa Aklan ni, no? Marzon Hotel. Ang buta, guro Sa yung Aklan na? tambal ya. Aklan na siya. Kay Arado Coliglig Daro, good morning sa imo dra sa may RTC 7 sa may Cebu, mayong buntag kaninyong tanan diha. Kay Rodel Vasquez, good morning man. Raymond Valencia Agustilo, good morning. Binabati ko ang Lola Sering ko da sa Singkang Airport.
kag ang Mama Rebecca niya kuno kag sa pamilya Liba. Nakikinig mula sa Quezon City. Ay, sinablos ni Sir Junji Liba guro sang bitaw ay. Puro. Kay Inday Blaza, good morning man. Bert Ramos, good morning. Kag sa iya partner ko na nga si Jazil and Delino, good morning. Okay. Ay, okay. Ito sulit ang send ni Ma'am Luing. Ay, mayara pa ged? Di, pareho lang yapon. Nga mo na, pero ara na nabutang na nga aklan. Oo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Don't forget us also, Action Boy. Oo. Yes, You of will never be course. forgotten. Kailangan ko goodbye. Hindi ko niya malimtan, Ma'am Kay si Van. Dr. Matt Mayo. Oo. Hindi na malimtan. And na of course, si Ma'am Miss Van. Jinky Dialagdon sa may Phoenix, Arizona. Kag si Miss Lily King sa London, Action Boy. Okay. Happy birthday. Good morning dara kay Miss Lily King. Yes, London. London Bridge is falling down. Aha. Edwin Escopel, classmate, may aga dara sa imo, no? Dara sa, I think, basi ko nara sa Laguna, ida sa Laguna siya, o rara sa Sabago. Okay, taga Kuanis la mo, taga Taklaron bla. Sa Kuan bla, sa, ano ganing utan nga, ang Kalubay. Kalubay. Yan, oo. Aradasan. Oo, sila ni Larry Rico. Buti hindi nito si Larry Rico. Sa kapihan, tabla nila, nakapihan kay Lani. Oo. Dumduman mo? Statue man. Sa kay Lani da, na ni Larry Rico. Morning dara sa inyo, no? Yes, good morning. Si Lalaine Grace Ibarra, dara sa Bago City. Morning man. Si Stella Mariceles, good morning. Kag sa mga kwandra, sa mga si Kagawad Ulay Abalahon man, good morning dara sa Barangay Kabog. Sa Darias Bacolod, no? Si Kagawad Mira Polidario, maing agaman. Kag si Maninoy mo Noel Libuon lang. Yes, good morning, Maninoy. Ba? Kag si Suon mo Mike. Yes, so on Mike do, ay kita son Mike aw. Di kay Ano ni siya? kada pangaga dito niya din na suon ko, ling ko may duty man kita nga birthday ko. Galay. Tiway ka man kapang invite. Kung kapang invite ka tanin dala ko lechon. Na? Hindi ko yung madala lechon pa to sa birthday. Kundi sa birthday may lechon Madala ka dalawang gali. ako. Putos gali. Sharon gali ka. Sharon Coneta, balutin version. Jory ni Pamuseno, morning mandala sa imo. Yes. Sige, dasan bala kami akon ni upod ka to kay para nga ma-meet mo man si So. Dapat may lechon na para may dala. Oo, kadal, anya ka na iya. Stand by na sa mga balita national.
Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya plano sa karon nga ipahamtang ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa idalom sang Office of the President para ma-update ang disaster response efforts. Ginhimo ni Marcos ang pahayag sa pagbisita sa Tacloban City para sa pagdumdum sa ikasyam nga tuig sa anibersaryo sa Super Typhoon Yolanda. Sunod sa Presidente nga kinahanglan mas pa nga pawaskugon ang disaster response measures kag rehabilitation projects kasunod sang kalitan nga dulot sang karon nga mga bagyo. Duwa pa ni Marcos, magapadayon ng iya administrasyon sa pagpabaskog sa mga proseso sa pagsabat gilayon sa tion sang mga kalamidad. Nagapanawagan ng isa ka labor organization para sa 10 pesos nga across-the-board increase sa ginapatuman nga minimum wage sa pungsod para sa matrabahante tungod man sa pagsaka sa inflation nga na-record sa nakaligad ng bulan. Sino kay Partido Manggagawa National kon PMN Chairman Rene Magtubo, ang dugang nga sweldo makabulig sa bat sa inflation samtang nakasaad sa mga computations nga ang purchasing power sa isa ka minimum wage earner ang nagnubo sang 76 pesos tungod sa mas mataas na consumer prices. Wala man sang dugang nga detalye ang ginhatag angot sa computations ng grupo angot sa purchasing power pero ginreport sang Philippine Statistics Authority o PSA nga ang value sang piso ang nagsarurot sa 85 sentimos sang Oktubre. Gina-monitor karon sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang pagsaka sang inflation kung marakinahanglan ng panibago nga wage increase sa piyak sa pagsaka sa nagpangunang nga balaklon. Una nga nanawagan ang Partido Manggagawa sang isa ka katus ka pesos nga saka sa minimum wage sang pungsod kasunod sang na-record nga 14-year high nga 7.7% nga inflation rate sang tilikdan nga bulan. Sunod kay Labor Secretary Bienvenido Laguasma, karon nga tuig sang may ginaprubahan ang RTWPB sa saka sa minimum wage sa pila ka reyon subong nga tuig kag nangin epektibo sang tilikdan nga 5 ka bulan. Ginklaro ni Laguasma nga kung basihan ang layi, isa lamang ka best ginapatuman ang adjustment sa minimum wage sa kada tuig. Ginago sang Dole official nga mayara sa pagnubo sa sweldo kasunod nga nagsaka ang balaklon, balayran sa utilities kag ang balor sang transportasyon. Ginaproseso na sang Department of Justice o kon DOJ ang whole departure order o kon HDO batok sa kay suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag kay Senior Superintendent Ricardo Zulueta. Ini matapos pasakaan sa kaso murder ang duha tungod sa pagkaulamid sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sunod kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, hindi na kinahanglan ang lookout bulletin order batok sa duha tungod bilang mga opisyal sang gobyerno, hindi sila makahalin sa pungsod nga wala sang pahanugot sa manatungdan kag wala sang travel authority. Nanawagan man si Rimulya kay Bantag nga magbulig sa ginahimong investigasyon. Kung matuod sunod sa iya nga wala kilabtanan si Bantag sa pagpatay kay Lapid, dapat na ini nga maghatag kay ipabutsyag sa publiko ang tanan nga iya nahibaluan sa kaso. Samtang wala ginadula sang National Bureau of Investigation ang posibilidad nga may mas gamhanan pa sang sakay suspended Bucor Chief Gerald Bantag nga may angot sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sunod kay NBI Supervising Agent Attorney Eugene Javier, nakabato ng ahensya sang intelligence report angot sa isa pa ka mastermind apang hindi pa sila mapagwa ang kompleto nga impormasyon bangon kinahanglan pa sang verifikasyon. Sa separado naman nga interview, ginpahayag sang Uto del Lapid nga si Roy Mabasa nga klaro ang ginpagwa ang investigasyon sa otoridad batok kay Bantag. Ginumpisa na sang Bureau of Corrections o kon Bucor ang pagbaton sang 1,000 ka mga corrections officer kag 137 ka mga non-uniform personnel o kon madugangan ang manpower sa prison facility sa pungsod. Ginanunsyo sang Bucor nga ang one-stop shop recruitment booth magapadayon tubtub Nobyembre 18 sa National Headquarters sini sa syudad sa Muntinlupa. Una na ginpaidalom ni Bucor Officer in Charge Gregorio Pio Katapang Jr. sa floating ang masobra 50 ka Bucor officials kag personnel nga ginpasulod ni suspended Bucor Director Gerald Bantag. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Good morning, anay dira kay Homal Lumena, sa kay Melvin Piñafiel, kag of course sa kamigo ko Ray Guy Fuentes, dira sa San Francisco, California. Hindi ko balong San Francisco, basta sa California. Kag kay Miss Josephine Lacson, dira sa Florida, kag Mr. Rodolfo Lacson. Mga ka-aksyon ninyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!